mayara na sang natukod nga private motor vehicle inspection center sa Iloilo City. Ini ang gidpahayag ni Land Transportation Office Assistant Regional Director Atty. Gaudosio Giduspan sa interview sang Radyo Bandera. Suno kay Giduspan, mayara na sang duha ka PMVIC sa syudad sang Iloilo nga nahamtang sa Dungon Mandurriao kag sa Coastal Road, Iloilo City. Dugang pasang natungdan na abriya ang pag-install sang machine nga yara na kuntani sa second phase sang installation bangod sa pag-impose sang guidelines sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine. Mahimo naman suno sa iya nga mag-umpisa ang operasyon sa nasambit inspection center sa katapusan sang Setyembre o kun sa bulan sang Oktobre. Kun madumduman, nagpatawag sang isa ka consultative meeting si Iloilo City Councilor Atty. Romel Doron, chairman sang Committee on Transportation, Energy and Public Utilities sa konseho agud makakuha sang patag sa LTO kun nga aliwat naman ginpatuman ang private motor vehicle inspection system apisar nga mayara sang ginapangatubang nga pandemya. Ini si Kamandarang Paul Animas na Kamandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.